Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwa sang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Executive order sa gobernador sa Negros Occidental para sa masulhay nga pagbiyahe sa fully vaccinated individuals magapabilin. Comelec Commissioner Wena Guanzon nagapanawagan sang malinong nga paniliay sa Negros Occidental. Ana chairman sang NUJP nga si Nunoy Espina nagtaliwan. Sa Cadiz City, mag-asawa pilason matapos mahulog ang ilang van sa higad sang dalan. Kaag sa Good Vibes, dine-in sa sulod sang salakyan, ginatanyag sa isa ka restaurant sa Bacolod nga wala nagagamit sang plastic. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pagpabaskog sang educational system magapabilin nga prioridad sang bag-o nga pamunuan sang isa ka bulutuan sa Bacolod sa pihak sang ginaatubang nga pandemic. May report si Nico Delfin. Nanginda ko nga pagpanghangkat sa education system sang pungsod ang nagapadayon nga pandemya. Gani sa pagsugod man sang school year 2021-2022, ang technological modernization kag innovation sa bahin sang edukasyon ang mangin prioridad sang pamunuan sang Kolehiyo San Agustin Bacolod sa pagpanguna ni Father Arnel Antonio Dizon, ang panibago nga Father President sang kolehiyo. That is the challenge now for us to go on the digital mode, including our operations, automation and digitization of our operations and our instruction and our other services. So it's now time for us to go into technology. Kadungan sang pagsaulog sa ika-59 nga founding anniversary sang kolehiyo, ginsiling man ni Dizon nga sa piyak sang pandemic magapadayon ang ilan na sugdan nga advokasya kasubong sa pagsuporta sa pag-amlig sa palibot, pagpasanyog sang programa sa ikayong lawas, pinaagiman sa pagpalabot sang dekalidad nga edukasyon sa mga Negrense. We can always rise above the challenge. No matter how difficult the situation is, we are always capable to overcome the situation. And that is the Filipino spirit in general. What we call resilient, the resilient spirit that is so courageous, very positive. Nalakip sa mga okasyon sang tuigan nga anibersaryo sang bulutuan ang pagkilalaman sa mga alumni nga nakahatag sang dungog kag serbisyo sa pungsod. When we talk about heritage, usually anything tangible or intangible as long as more than 50 years, makonsidered na nga mga heritage. So siguro that will be one focus namon would be ang anong contribution sang school, ang iyang heritage, ang iyang legacy, and looking forward sa iya naman nga what will be next, no? Especially that we are now in the so-called new world order, the new normal. So kadamo sang changes and definitely the school has to adapt. Sa misa, ginpakilala man ang dugang nga mga Agustinian friars nga mangin kabahin sang school community. Mayara man sang paraffol para sa mga early birds o kon mga estudyante nga temprano pa naka-enroll. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 9, sa San Carlos City, isa ka na inmate sa Nubilibid Prison kag isa ka high-value target arestado sa buy-bust operation. Ginakop sa kapulisan sa San Carlos City sa pagpanguna sang Regional Drug Enforcement Unit 6 ang duha ka mga persona sa buy-bust operation kahapon sa Barangay 2. Ang ginakop amo Sanday Rolito Cho nga ginakabig high-value individual sa San Carlos kag si Delfin Luage nga napulo ka tuig na preso sa Nubilibid Prison. Sa 170,000 pesos kabalor sa illegal nga droga ang nakuha sa duha ka mga sospek. Ginpasaka na ang kaso nga violation sang RA 9165 batok sa duha. Sa number 8, mag-asawa pilason matapos mahulog sa kilid sang dalan ang ilang nga van kag nakabunggo pa sa puno sang kahoy.
Pilason ang mag-asawa nga Danilo kag Geraldine Hedrinea matapos mahulog sa kilid sang dalan antes sang Taytay ang ilang van kahapon sang aga sa highway sa barangay Tinampaan, siyudad sang Cadiz. Sa investigasyon sang Cadiz PNP, nag-overtake sa isa ka salakyan ang van sang mag-asawa kag sang nagbalik na sa ila lane na dulaan sang control sa ilang nga salakyan ang mister bangod sang madanlog nga dalan dala sang ulan. Gani nagbunggo ini sa barrier sa kilid kag nahulog. Kapin 15 katapak ang ginhulugan sang van suno sa pulis kag naigo pa sa puno sang kahoy. Wasak ang panguna nga bahin sang van kag pareho nga pilason ang mag-asawa. Silang padayon nga ginabulong sa ospital. Sa number 7, dugang nga 7,000 ka mga dose sa bakuna nag-abot sa Dumaguete City. Ang 7,000 ka vials ng Sinovac vaccines ang gikan sa national government kag ini ang third shipment para sa syudad bilang sabat sa ginahingyo ng Dumaguete City Mayor Felipe Remolyo. Naglabot na tanan sa 27,000 ang bakuna nga nabaton sa Dumaguete gikan sa national government. Masobra naman sa 11,000 ka mga residente sa syudad ang nakabaton sa COVID-19 vaccines as of July 6. Samtang kahapon, nadugangan naman sa 121 ang kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. May 95 new recoveries naman. Yara sa karon sa 1,578 ang total active cases sa probinsya. Samtang pareho nga double-digit cases naman ang na-record sa kahapon sa Negros Occidental kag Bacolod City. 45 lang ang bago nga kaso nga nadugang sa kahapon sa Negros Occidental kag 98 naman ang sa Bacolod nga nag-record naman sang 165 ka new recoveries. Sa karon, mayara sang 1,842 total active cases ang probinsya samtang 1,542 naman ang sa Bacolod. Sa number 6, nagtaliwan nga konsehal sa Bacolod nga si Elmer C. ang gindulong na sa iya katapusan nga palahuwayan. Isa ka motorcade ang ginsugdan sa Bacolod City Government Center antes pa man gindulong ang urn sa nagtaliwan nga si Bacolod City Councilor Elmer C. sa Green Hills Memorial Park sa Barangay Estefania sang inilang nga aga. Ang inurnment ang ginupdan sang katapos ang pamilya C, mga lokal nga opisyal sa syudad kag probinsya. Madamo man sa mga supporters, ilabi na mga netizen ang nagpalabot sang pag-unong sa kalisod sa nalisdan nga pamilya sang konsehal. Hunyo 25 sa nagtaliwan ng konsehal tuga man sang COVID-19. Nagapabilin karon nga naka-half mast ang hayahay sang government center para sa nagtaliwan nga konsehal. Sa number 5, nigrense nga anay chairman sang National Union of Journalists of the Philippines nga si Nonoy Espina nagtaliwan sa edad nga 59. Si Jose Jaime Nonoy Espina ang napatay bangod sang liver cancer. Kaupod niyang iyang pamilya sa ilang balay diri sa Bacolod sang siya nagtaliwan. Isa ka veterano nga journalist si Espina kag isa ka human rights advocate. Siya ang nagpakigbato kaupod ang mga empleyado sang ABS-CBN Bacolod sadto nga hindi mapasira ang estasyon. Siya ang correspondent sadto sang Today newspaper. Nagtrabaho man siya sa The Manila Standard nga lifestyle magazine kag naging editor sang online news outfits nga Inquirer.net kag Interaksyon. Suno sa auto di Nonoy nga si Inday Espina Varona, ginpili ni Nonoy nga mag-practice ang iya pagka-journalist sa Negros Occidental. COVID-19 survivor siya kag nakapauli pa sa ilang balay matapos makarecover. Ang Negros Press Club ang nag-upod man sa kalisod sang pamilya Espina sa iya kamatayon. Siya ang anak sang anay presidente sang NPC nga si Rolando Rolly Espina. Kilala si Nonoy bilang tagatibong sang kinamatarong sang media workers kag freedom of the press. Sa number 4, syudad sang Victoria, Talisay kag Silay ang pila sa mga local government units nga top performers sa vaccination rollout.
Inisuno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz nga nagsiling padayon ng rollout sang bakuna sa mga banwa kag syudad. Suno kay Diaz, wala labot sang volume o kung kadamuon mataas man ang percentage of utilization o kung ang mga nadapat sa mga bakuna nga ginhinyo sang sini nga mga LGU gikan sa probinsya. Samtang suno sa Provincial Health Office, sila nagpatigayon man sang assessment bahin sa vaccine rollout. Suno kay Dr. Jessica Fama, ang Medical Specialist 3 sang PHO, ginapasiguro sang probinsya nga may nagakaigo nga supply sang Sinovac vaccine para sa second dose kasunod sang abiso sang DOH nga may delay sa pag-abot sang supply. Nagdugang man sa karon sa A1 category ang mga OFW nga natalana magbiyahe sa masunod nga 4 ka bulan kagang immediate family sa mga health workers nga nagatrabaho sa mga ospital kag mga quarantine facilities. 50 more or less, no, were granted travel pass into Negros Occidental using their vaccination cards. And unless there is a directive from the DILG or the National IATF requiring us to withdraw Executive Order number 21-34, we will implement it. So we are still stepping up our measures to curb fraudulent submissions of documents. Sa number 3, 15 ang napatay sa COVID-19 base sa July 7 nga report sa Provincial Incident Management Team sa Negros Occidental. Patag ni Dr. Jessica Fama, ang Medical Specialist 3 sa Provincial Health Office, wala nagakasayuran nga ang 15 nga reported deaths ang napatay mismo sang July 7. Ang reporting nagdepende sa tion sa pagbaton sa mga document kasubong sang death certificates. 1,838 sa karon ang active cases sa Negros Occidental, 212 naman ang recoveries. So, it doesn't necessarily mean nga 15 gid ang napatay sa July 7, no? Ang ginahambal tala nga 15 ang gin-report. Posible nga yung iba na sa ila napatay previous days na galing kay sang 7, July 7 lang na report. Sa number 2, COMELEC Commissioner Rowena Guanzon nagahinyo karon sang isa ka matawhay kag malinong nga piniliay sa Negros Occidental. Dapat hilway lang ang tao sa pagpili sang kandidato sa maabot nga piniliay. Ini ang luyag matabo ni Commission on Elections Commissioner Rowena Guanzon para sa 2022 elections. Gani nagaapela siya sa mga pulis kag sa militar, pati na sa mga local candidates nga kuntani mangin matawhay kag malinong lang ang piniliay sa Negros Occidental. Si Guanzon ang tumandok sang Cadiz City. Siya ang dinapit nga bisita sa inaugurasyon sang COMELEC building sa Manapla kainas ng aga. Ini ang nangin posible sa bulig ni Congresswoman Shirley Tan sa Kusog Tausog Party List. Ini ang nahauna nga building nga ginpatukod mismo sang COMELEC sa Bugos nga Region 6. Ako ginangakot pangabay sa mga pulis, army, tanan, mga politiko, na sa sunod nga eleksyon pagyod, wala lang kita violence diri sa Negros Occidental. Para ang tao hilway lang sa pagpili. Amo inang obra namon sa COMELEC, pagkatapos ang inyong eleksyon, may protesta naman kamo, kami naman gaus-gas ang mga protesta nyo. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nagapabili ng executive order ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Ini may angot sa pagbaton sa mga fully vaccinated individuals nga magasulod sa probinsya nga magapakita lamang sa ilang COVID-19 vaccination card. COVID-19 domestic vaccination card o kun ang Certificate of Quarantine Completion nga nagapakita sang vaccination status sang natungdan ang kinahanglan lang ipakita.
Sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, ang among executive order sang gobernador ang nag-adopt sang salient points sang Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases Resolution 124-B. Sang kahapon, ginsiling ni Department of Health Secretary Francisco Duque III nga ang mga fully vaccinated domestic travelers mahimo nga ma-require sa mga LGU nga padulungan nga magpakita sa gihapon sang ilang nga negative RT-PCR test result pending sang review sang bag-o nga pulisa. Ginsiling ni Diaz nga magluwas na lamang kung may directive gikan sa DILG sa pagpauntat sang pagpatuman sang among executive order o kung may bago nga NIATF nga resolution, magapabilin ang among nga EO. Kahapon sulod sa kay Diaz, may mga 50 na ka mga travel pass ang ilangan na approve kung sa diin ang ipakita sa mga nag-apply ang ilang COVID-19 vaccination cards tigaylo sang negative RT-PCR test result. Sa Lunes, ipatuma naman sa probinsya ang QR codes bilang kabahin sang security measure sa gin-issue sini nga mga COVID-19 vaccination cards. Doble naman ang ilang nga pagpasiguro nga authentic o kung hindi peke ang mga ginapakita nga COVID-19 vaccination card sa mga nagasulod sa probinsya. 50 more or less, no? Were granted travel pass into Negros Occidental using their vaccination cards. And unless there is a directive from the DILG or the National IATF requiring us to withdraw Executive Order number 21-34, we will implement it. So we are still stepping up our measures to curb fraudulent submissions of documents. Sa Good Vibes, dine-in o kung take-out, inyang masami nga ginapamangkot sa mga restaurant. Sa isa ka kalan-an diri sa Bacolod, dine-in sa sulod mismo sang imo nga salakyan, pwede. Ini sa tunga sang pandemic. Yaring report ni Romeo Subaldo. Matapos mo magpa-reserve, pag-parking sang imo nga salakyan sa ila parking area, kuhaan ka sang order kag dira man mismo sa imo salakyan, idulong ang imong order pero butangan anay sang improvised nga lamesa para hindi ka mabudlayan sa pagkaon. Dire itungtong ang imong order nga kape o kun pagkaon. Sir, okay lang ako dire. Sige, go. And this is your crispy. Okay, sige, thank you. Ini ang konsepto sang Third Wave Restaurant sa may shop house sa Nara Extension sa Bacolod City. So, bali, mga pay ka, makaon ka sa sulod mismo sa imo nga salakyan. Tawagon mo lang sila kung kailangan mo anything naman or may order ka ba, tawag ka naman ni So, at least tara ka lang sa sulod sa imo salakyan wala ka nag-mingle sa iban ng mga tao. Diri ka naman makaon kag kung may date ka, pwede ka mo mag-movement sa sulod sang salakyan. Sulod sa kay Laverne Trafalgar, ang tag-iya sa restaurant, nahangpa nila nga hindi tanan komportable sa dine-in bangod sang pandemic, gaya nagpangita man sila sa pamaagi na makakater sa gihapon sa sininga mga tao. Halos tanan kuno nila nga mga produkto nga gina-serve diri, gikan man sa local producers. Naintindihan nila nga kadamo sang nagsira nga mga negosyo, gani dapat kuno suportahan ang local producers. As much as we want to promote local suppliers, businesses, kay subong lang nga pandemic, as we noticed, damo gasera, damo struggle. So we wanted to help hand by hand. Pero ang nearby, kay diriya hapos fresh, then at the same time, way labot nga quality ang ma-serve mo, kay kabalo ka man yan nami, but then both ways makabulig ka man sa individual. Si Laverne, kagang iya nga mister, nagatrabaho sa cruise ship, na stranded sila diri sa Bacolod bangod sa pandemic, amukon nga natigayon ang ininga negosyo. Nagsugod sila sa negosyo sa mismo man nga panahon sa pandemic. So baga kami is one of the OFW na stranded, hindi kayo So dapat pabalik pa ka mo yan, miss. Wala din sa plano? May plano ni siya pero gamay na nga coffee business dapat. Signature nila ang ilang charcoal bread, amukon nga ang kolor sini itom. Locally produced man ang ilang kape, gikan sa minuyan sa Murcia. Ang ilang ice choco, gikan man sa local chocolate producer. Nakibalo ko mo bala nga wala sila nagagamit sa plastic. Ang mga ginabutangan sa pagkaon, mga ginuweave nga dahon nga ginabakal sa mga kababayan sa Don Salvador Benedicto. Ang store nila nga ginagamit, stainless. Kung mag-take out, may balunan pero dapat ibalik. Gani, gina-register anay ang customer. Bali, may registration lang. Ma-register lang dire. Para, matrack, bala naman kay
basta yung iba na magdalaga ng balon. May isa na kagato sila ka mga subscribers nga ginadulungan nila sa panyaga sa kada udto gamit ang mga balunan. Pati sa kape, pwede man madala ang ilang mocha pot o kung French press, pati na ang botelya para sa cold brew. Maparefill ka na lang. Sunod sa kay Laverne, ginbato nila ang hangkat sang wala usik economy, isa ka grupo nga nagakampanya nga utatan na paggamit sa plastic. Kisang sini nga panahon sa pandemic, kalabanan nagapadeliver sa pagkaon kag kalabanan sa ginagamit nga bulutangan sa pagkaon, plastic. Imagine now the impact in the whole Bacolod City, which is a little bit sad kay kadamo. It is nice kay kadamo ang mga businesses, home businesses, but then at the same time it's has a pros and a cons. May gatindog pero may kasakitan, which is our nature. May 11 na tanan ka mga establishments nga pioneers ang wala usik economy sang Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation o kun PRRCF. Isa na diri ang third wave. Nagalaom si Laverne nga kuntani, mas magandamo pagid ang magaupod sa ilang nga kausa nga hindi magamit sang plastic kay para man ini sa kaayuhan sa tanan kag sa masunod nga henerasyon. Barb, sa sining nga pandemic, namudamo sa gakapin sila nga ideas ang tao, nagagawa ang pagka-creative sa mga tao. Kita mo, sino ba na-expect ka pwede butangan sa lamisa sa sulod sa salakyan? Nag-innovate. May inang kung gamay ba mo sa lakyan kay Gula? Kay Barb, actually, gintakos gid siya mismo sa size sa mga salakyan. Okay. Inubragi na siya specifically ng lamesa para sa mga salakyan. Kinanan, siguro kasi gamay-gamay. Pero ang namin, si Barb, kay wala sila gagamit plastic. Pinaka-bottom line. Ano pinakanami? Makabulig sila sa palibot. Nag-adapt man sila sa system nga hindi nakilalan sa mga plastic, especially sa mga take-out. Tikita mo, balunan. Do ka mga environmental, subong sa natin ng mga... Siguro kilanan, tanagin subong bag. I agree. Oo. Oo. Hindi na Climate dapat change. nga hulaton ang maglalapag ang epekto. Kaagamo ito mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.